Sa number 8, masobra sa 2,000 ka mga sugarcane farmers sa Bacolod City, magabaton sang ayuda. Masobra sa 10,000 pesos ang ayuda nga mabaton sang mga apektado nga mangunguma sa Bacolod City matapos nga gideklarar ang sanggunian panglungsod nga under state of calamity na ang syudad bangod sa epekto sang Red Stripe Soft Scale Index o RSSI. Gisiling ni Attorney Martigo, Secretary to the Mayor, nga may 1,853 ka mga sugarcane workers kag may 228 naman ka mga sugarcane farm owners ang apektado sa halit sang peste. Base sa record sa syudad, sa masobra 10,000 ka hektarya sang katubuan sa syudad, yara sa 2,000 ka hektarya ang apektado sang RSSI. Napulo ka mga barangay ang apektado sang peste, ining Alangilan, Bata, Kabug, Estefania, Granada, Felisa, Mandalagan, Mansilingan, Sumag kag Vista Alegre. Sunod kay Bacolod City Mayor Greg Sataya, iya ginaduso sa SP ang pagdeklarar sa state of calamity, agud mabuligan ang mga mamunguma sa syudad. Ang pondo para sa ayudang gikan sa Department of Social Welfare and Development sunod kay Gasataya. I-validate pa sa Sugar Regulatory Administration ang listahan sa mga benepisyaryo antes maghatag sang assistance. Actually, ang gin-request na ito ng Sangguniang Palungsod last week, yes, at the state of calamity because of the effects of RSSI. So, ang rationale is that the Department of Social Welfare and Development is going to provide assistance sa mga na biktima ng mga farm owners as well as farm workers. So, for us, there is a Bacolod, nag-start naman ang validation. So, kung anong ginabaton sa iba ng mga lugar, they will be receiving the same amount rather coming from the national government as upon our discussion with the Secretary.